Nagapati ang pamilya Valiente nga si Aljun Vargas ang nagluthang patay sa 34 anyos nila nga himata sa barangay Mianay Sigma Capiz. Ini ang ginpahayag ni Nanay Bibiana Bebing Valiente, iluisang biktima nga si Jonel Valiente sang ma-interview sang Radyo Bandera Rojas. Suno kay Nanay Bebing nga makapila ka beses nga ginpatawag ang biktima kag sospek nga iya man pa kaisa sa ila barangay. Angot sa aligasyon nga karelasyon ni Jonel ang asawa sang pakaisa sini nga si Vargas. Gindugang pa sini nga nagubat pa ang sospek sang nagligad niya bulan nga may dala nga espading kag tuyo kon tani nga patyon ang biktima. Apang wala ini nadayon. Mahibaluan niya na sapwan na lamang ni Nanay Bebing ang iya anak sa sulod sang iya payag nga wala na sang kabuhi matapos ginluthang. Samtang sa pagpakigangot naman kay Police Lieutenant Ray Jason Jimeno, ang hepe sang Sigma Municipal Police Station, ginpahayag sini nga magapatigayon pa sila sang maid-id nga investigasyon may kaangtanan sa natabo. Ginapatihan nga ang ginatudlo sospek sa pagpangluthang ang nakita sang temprano sa mga pumuluyo antes natabo ang krimen. Na-recover naman sa lugar ang 3 ka mga bala nga ginapahayag gingamit sang sospek. Sa karon, nagapabilin pa nga at large kag padayon nga ginalalip sang mga kapulisan ang ginatudlo nga sospetsado. Balita nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si Kabanderang Joshua Kenneth Anas, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera.